innate immune system kag si vitamin D3 no nga may ara man sa kay D3 bio naga-train ini siya no sang imo nga specialized cells as long-term protection na Sir Kevin. Ang B cells kag T cells, Doc Sam, sila na ang nagaproduce sang antibodies or immunoglobulin, mga protective proteins nga gina-release in response sa antigens nga ara nakapalibot sa mikrobyo. Kag ini nga mga antibodies amuna ang nagaangkla sa panit sang kagaw kag viruses para hindi sila kadikit sa aton nga mga body cells. Amuman ini ang nagalipong kag nagapiang sa ila para dasig sila kaunon sa mga soldado sang aton lawas. So, well, in fact, Sir Kevin, ang mga kagaw kag viruses hindi tagid ni sila malikawan, no? Arig na sila. Part na sa aton kabuhi. Gagwa sulod lang na sila mo. So sakto na Dr. Ramil, part ini sila sang aton nga day-to-day living kay ang lawas ta amo ang pinakamasustansya nga puloy-an sang paborito kagaw. gid sa kagaw. Paborito dapat. Labi na akong palakaong katamis. Oo. So dapat condition permi ang imong immune system, no? Labi na expose ka permi sa mga polluted environment dasig magluya ang imong immune system sina. So that gives you more reason nga magtumargid sang ditribayo adlaw-adlaw para preparado ang imo lawas sa gira. Amo na rason ko nga aga pa inom na ko ditribayo ya para preparado na ni akon kan lawas sa gira. Ang mga kagaw kag viruses hindi na makita sang aton nga mata, no? Mabudlayan ta mag-identify kung sino ang kontra sang aton nga immune system. Gagwa sulod lang na sila. Kung naka-ditribayo ka, may anti-parasitic ka na, tanan nga lugay da sa imong nga tiyan, patay. May anti-fungal ka, tanan nga mga fungi nga pwede nga magsulod sa lawas, patay. May ara pagid antibacterial ka, may antiviral ka na. So tanan nga mikrobyo nga may lipid membrane, kaya tunawon sang monolaurin nga makita lang gid sa D3 Bio. D3 Bio Health News. D3 Bio. D3 Bio. Ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin na nais marating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw.
News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Sama-sama, buong mundo'y magpapawaw. Para sa kampiyon niya istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:07 na sa aga. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na.
Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso, wala problema. Salangaw. Salangaw. Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakipoy. Kamusta na kamo doon? Panyaga na, igma ron. Welcome na sa aton sini nga pagpangalagad. Diri sa number 1. Number 1 na kita. Diri sa K5 News FM Iloilo. Number 1 sa FM Band. Sa latest nga survey sang KBP Commission Kantar Media Survey sang December 2024. Salamat yun sa aton mga tagpalmati. Sa inyo sini nga pagpamati, pagsalig sa mga programa diri sa K5 News FM Iloilo. Thank you Abay pa nga mga padayon. Welcome na sa aton nga pagpangalagad mga kaki-5, mga informasyon kag mga balita, mga report sa aton mga kaki-5 reporters. Sa pagpangalagad naton subong odto. Dinagyang na. Martes na kita subong Martes, January 21. Dinagyang week na kita sa 23 sa Webes sa Domingo ang pagsugod sang food festival. Ang mga pagkaon nga matilawan nyo, mga Ilonggo nga mga pagkaon matilawan nyo na subong sa mga dalanon. Mga food festivals subong lapta-lapta na no, may ato sa city proper, may ari sa Smallville, may ara sa SM City, may ato sa Mega World. Lapta na, hindi na nga pareho sa una nga dito lang tanan-tanan sa city proper area. Subong lapta-lapta na ang mga events ang dinagyang. Preparado naman ang mga force multipliers sa pag-maintain sang peace and order sa dinagyang 2025. May mga police, army, Philippine Coast Guard, of course upod man na ang Bureau of Fire Protection, ang Bureau of Jail Management and Penology, kaya may mga inabutangan nila sa mga mobile jail. Aton sining Philippine Coast Guard, no? Mga barangay tanod, mga radio amateur group, kabahin sang aton sining peace sa pag-maintain sa peace and order. Ang task group, special task group is ITG Dinagyang. Sa Sabado na mga kakipay January 25 ang
kasadyahan sa Kabanwanan. Siyam ka mga festival sa mga Kabanwanan. Ang mga pasundayag. Ma-maintain bala, ma-retain bala sang tribo Toltogan o kon Toltogan Festival sang Banwa sang Maasin. O ma-retain bala nila no ang pagka-champion sang kasadyahan sa Kabanwanan. Iti ang iban nga mga festival nagatinguha man mo. Ang Kabatuan, ang Maasin, ang Kalinog sa 3rd District, ang Kaing sa Banwasang sa Banwasang Leon, ang Cry o Bilicon sa Banwasang Yorosina, Awas Festival sa Dumangas, ang halin sa Banwasang Anilaw. O damo mga participants. Importante lang na malingaw kag madamo ang kasadya kay gintipon sa syudad sa Iloilo ang mga festival para nga hindi na kamo magkadto pa sa mga Kabanwanan nga subong makita nyo na dinagyango ang mga festival sa mga Kabanwanan sa probinsya sa Iloilo. Of course sa Domingo, January 26, amoy ng Dagyang Tribe Competition. Ang Dagyang Tribe Competition, mga ka-K5, amoy na ang sa kupan sang mga eskwelahan kag mga distrito sa syudad. 8 na sila magapasako po. Ma-witness kita dira kung naman ma-maintain, ma-retain bla sang tribo Panayanon sang Port San Pedro National High School. Iti ang gindeclare to nga champion to ang Iloilo National High School, pero may sobra kuno sa measurement ang ilang props. Subong kuno ang ara sa komite sang Dagyang Tribe Competition. Tigin pang takos na ginapasiguro nila nga wala sa may magsobra sa measurement. Iti daw hindi man na mayo, guro nga ikaw na gindeclare nga champion. Tapusan pa wion si mo, no? May kilala, amigo, isa sa mga opisyal sang tribo Lunok sang Iloilo City National High School, nagtulo gidluha niya. Ay nagsobra. Di mayo na subong kay ginatakos ng kadaan. Why na bawi ay sang corona, kaki-5 Lawrence, kaki-5 Paul. Ang imo corona, hindi na mabawi kay ginamisyor ng dasbon, may measurement na, natakos na. Sang mga opisyal, ag sang komite, sang Dagyang Tribe Competition, ang mga props sa mga tribo nga hindi magsobra. Kabay pang way sa may magsobra ha, para wala bawi ay kag wala sang tulo ay luha. Sa tuna na nga istorya kat panahon, nakilala ka sa ngalan nga kabay pa nga maging masinadyahon kag hindi kinaton pagkalipatan. tahon sa idalo. Ang ini nga dinagyang Puro amo na kasigil kita, Viva Senyor Santo Niño! Kahit in honor ini Ginoo pagkilala naton sa kay Senyor Santo Niño kag imong kabata sa mga grasya ulikay ag sa mga kayuhan swaga nga aton sini nga nabaton, pira ilo aton sini nga naagom sa pagpag sa bilog nga tuig. pira Ang paghiwat naton sa kapistahan ni Senyor Santo Niño ni paghiwat naton sa dinagyang ihalad naton tanan-tanan ni saya tanan nga panahon ikaw ang in the spirit taon sa paglag of Senyor Santo Niño. nga tiniol Madamo din sa mga kayuwatan ha. kung buluhaton Ay sa kuan gali sa Biyernes ayon nga kinang para mabalaan yung man tanan-tanan bla. himuon ko ang tanan nga mas May activity ni magabukas na opisyal gali ang kuano ang Sunset Boulevard. longgo tunay nga Pilipino mapisang kadtong kanon nga mga tawo Dira salin sa distrito sang Molo pakadto sa Banwa sang Uton. hala bira Iloilo matahong no banwa ko hala bira Iloilo So pareho man isang aton nga esplanade pero te medalan nga esto nga no. palangka o hala bira
Jogging ka mo sa Iloilo Sunset Boulevard. Iloilo Sunset Boulevard, ang ginatawag nga Iloilo River North Bank Road. Ang 4-lane thoroughfare nga nagalaba ini sang 4.99 kilometers. Alin along the north bank of Iloilo River from San Rafael, Mandurriao, pakadto sa Banwasang Uton. Ang road network, ang dalan ini ang tinutuyo sa pag-alleviate sang traffic congestion along the Iloilo Antique Road to promote tourism sa area. Ang Iloilo Sunset Boulevard naka-picture sang pedestrian sidewalks, dedicated bike lanes, ag ang extension sang Iloilo River Esplanade. The project is part of the Iloilo River North Avenue project. Ang tinutuyo sa niya pag-create sang popular attraction sang Iloilo City. 4.99 kilometers. Sa informasyon naton nga gingastuhan ini sang national government. Hindi niya loan, hindi niya hulam, kundi bulig ini sa national government naton, ha. Gintinguan ni Congresswoman Jam Baronda nga marilis ang 850 million pesos nga Iloilo Sunset Boulevard. Ginsukuran ini ni former Senator Franklin Drilon. Galing kiti nag-graduate na si Senator Drilon. Kung hindi ka incumbent na, nga senador ka or member ka sa House of Representatives, hindi ka makaparilis ang pondo kung waay ka na. Kundi, siyempre ang magaduso, dira mong incumbent nga congresswoman naton. Kamu ini nga buksanan ni sa January 24 man. Ginapangunahan sang Department of Public Works and Highways. Kay ini isa ka national government funded projects. 850 million pesos. National, ha, hindi niya loan but silingon niya why kita diya ibalik, why kita di sang interest. Pasalamatan naton diri ang administrasyon ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pinagi sa Department of Public Works and Highways na marilis ini sa pagtingwa ni Congresswoman Baronda ay ining Iloilo Sunset Boulevard. Sugpo ni sang mga maayo nga mga proyekto nga nakabenepisyo ang mga pamuluyo diri sa siyudad sang Iloilo. Halabira Iloilo! Number 1 na kita! Ang K5 News FM Iloilo. No, timing yun ka K5 Paul, no? Anak mo na nga dinagyang kag entrada sa bulan number 1 ng K5 News FM. Ginapabugal ginaton eh. O ginapabugal ginaton sa tanan nga panahon. Sa latest nga survey, number 1 ang K5 News FM Iloilo. Garay man sa kanta ni Dante Beryong, Halabira Iloilo! Number 1 na kita! Sulong sa pagpag-o, Halabira Iloilo! Mga tahong mabanwak ko, Halabira Iloilo! Ipapukal na ngalan mo sa tanang ng panahon. Ikaw ang palanggaon, Halabira Iloilo! Sulong sa pagpag-o, Halabira Iloilo! Iban pa nga mga balita, mga kaki-5, ha? Bago ginadayaw subong ang ining taxi driver. Ang taxi driver nga nagbalik sang 2.4. 2.4 milyon, ha? 2.4 milyon nga cash. Ang taxi driver ni nga halin sa Banwasang Pavia, Iloilo. Balik niya sa isa ka negosyante nga babae nga nagpakadto sa Bacolod. 2.4 million pesos nga cash na bilhin sa taxi unit. Honest ni kabay pa nga magdamo pa ining rasa ni Anthony Aguirre. Si Anthony Aguirre pamuloy sa barangay Amparo, Pavia, Iloilo. Driver sang A&A Marie Taxi. Nag-viral sa social media matapos nga iya sini nga employer nagdayaw sa iya sa social media para sa iya sini nga exemplary behavior. Sila nga si Anthony Aguirre
Anton. Kaya halo, ayo. Imong kabataan gapuy Such a good person with a good heart. Your dedication and honesty to your work hala shows how good a person you are. panwak ko hala It is a big amount nga kwarta 2.4 million pesos ha. nga pan Na nabilin sa taxi ang nakasulod sa isa ka bag pero lakat sa wala siya sang iban pang intensyon nakilala sang kwarta nga nakita niya. luhaton ang Iya nga ginbalik yang sa kakiyang tag-iya. padayon nga ginapak Damo pa mga Ilonggo kung nagligad to may reklamo to nga overcharging rangan ising nga taxi to padulong sa airport. By the way, may abogado man ko nga kilalang abogado sa Metro Manila. tunay nga May reklamo man siya nga overcharging man sa taxi. kanon nga mga Amo na nga kung may reklamo, ay nagpakamalaot sa taxi driver nga overcharging, tahong naman pakadto sa airport, hindi nyo pag i-general. ngalan mo Hindi nyo pag pangkabilugan. ikaw ang Kay kung may nag-overcharging to, sobra-sobra nga panukot, sulong sa pakpak ko hala birahin bulayog to yung klase driver namin ito itagbong. hala birahin Pero iniya si Anthony Aguirre, dapat naton ni Dayawon, kagabay pa magdamo ang iya sini nga magdamo pa sila. birahin Kaya 2.4 million, ginbalik niya. hala birahin ilo na pun ang kasang Talakayon tani karon ha, diri sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps kay iban pa nga mga balita. ilo padayon Ginaulat pa sang Land Transportation Office Region 6 pakpak ko hala ang sabat sa kagsukos order sang taxi driver nga ginreklamo nga wala naggamit sa metrohan. ngalan mo I-balance na to na. Kay may mga taxi driver man nga mga bulayog, pasensya lang sa hindi mga bulayog ha. ilo sulong sa Sampol na to ni si Anthony Aguirre, maayo niya nga driver. matahong Atong wala nagamit sa metrohan nga balaan niya nagid nga may metrohan basta taxi. ngalan mo Nagkontrata siya, overcharging nga reklamo siya. gawang palanggao hala birahin O kana order na sang sukos order o. ninyo Ang driver. tagyang Pagkasabat, dapat ni disiplinahon eh. hala tagyang Pero latuntang sabat niya. iba senyor Santo Niño hala birahin May foot and mouth disease nga nag-igo sa 13 ka mga kabanuanan sa probinsya sa Iloilo. Wow, grabe ni. Hand, foot and mouth disease. 13 ka mga kabanuanan sa probinsya sa Iloilo. Grabe no, may balatian ka sa kamot, sa til, kag sa baba. May pasigad tukuan ni K5 Lawrence kag K5 Poli no, hamak mo na nga sa kamot. Sa tiil kay sa baba nga sakit. yakan panahon nakilala ka sa Ano wais laga inom sang DTX 500 mo, DTX 500 di tribayo kag 20 silang. sa italong ni Aton sinaimnon. puro Iban pa nga mga balita mga ka-K5 ha. ang Standby ka mo diri sa number 1 na kita nga istasyon sa Iloilo. Overall number 1 sa FM banda. kanan kag imo Ang K5 News FM Iloilo padayunan yun lang na pamati ha. swaga Ay ti may ara kita gyapon ha. Okay ka, may kapi ka. sa pagpag Sa K5 nga mga solid nga mga tagpalmati naton nga wala nagalinalin, wala nagalisol-iso. ilo Sa lilisuan sa ilang mga radyo. tanan nga Na naka-tune in permi, nakatutok permi sa K5 News FM Iloilo 88.7. piniul nakilala Padayunan lang da, hindi lang magliso-liso. Base ikaw ang madakpan. Hindi ka pagpresohon na, kundi paglupot sa karsel ha. pasito Tagaan ka, isa ka baksang DTX Coffee Mix. nga masa Healthy coffee ni. kising Tutok na mga ka-K5. Diri lang sa kampiyon nga istasyon ang K5 News FM Iloilo. Pilipino Number 1 na kita! na mga tao K5 News FM Iloilo. Magabalik kita pagkatapos ginamang sini. Standby na mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon
pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbutaw, at lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kag magluhog sa bagong paglaom. Wala sang laya ay bisan anuman kabudlay, wala sang laya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa nangyayato ako ni Dr. Milby. Before ko na-met si Doc, almost a decade ago, naglaga sa ito ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagpilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasig sa akin was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpadayon sa akin. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Maypool. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagkistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging pangabuyuan ko. Salamat gid Dr. Miloy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga naging isa ka haligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay ag mga hamili kahandurawan. Kita, padayon nga mag-aupong, bangod wala sa bayaay, bisan, ano man. Handa magpalangga, servisyo hindi matulad. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bagong nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019
mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately nabaton ako, no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kan K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhuy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa akong mahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhuy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkaplanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sang K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko kina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan nga mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peo Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay.
dugay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Sa tuna nga istorya kat panahon, nakilala ka sa ngalan nga irong-irong, puno sang bangkad, kagsang katahom sa idalom ni Tago Paiburong. Ipabugal ko ang imo ngalan, ipabugal ko ang mga binuhatan sang imong ginikanan, kag imong kabataan, gapuli kay pagkadto sa kauswagan. Hala bira Iloilo, sulong sa pagbago. Hala bira Iloilo, makahon na banwak ko. Hala bira Iloilo, ipabukal ang ngalan mo sa tanan nga panahon, ikaw ang palanggaon sa paglakat sang malawig nga tinion. Hey! Happy dinagyang! Dinagyang na. Padayon nga kinapa. Ang food festival gali masugod na ni sa Webes ha. January 23. Sa bilog nga kaldi. Mga Ilonggo food. Ilonggo, tunay nga Pilipino. Ang inyo sining matilawan sa mga food festival. Mga food festival di sa downtown kag sa pilapan ka mga areas diri sa distrito sa Mandurriao. Kada mo gid activities city proper kag Mandurriao. Kaya ang dinagyang illumination sa Biyernes di sang gabi, siga-sigab la. Dire man sa Kwan, dire man sa Mandurriao. Alin sa Itria, sa SM kag sa Mega World, Steve Mall. Damo nga mga areas mayo na kay lapta-lapta. Pero along-along gid kag medyo hindi lang mo magdala sa mga minilyon ka pisos nga kwarta. Ilo padayon sa kauswagan. Damo mga oportunista bla. Pero sa iban pa naton nga mga balita. Iban naton dire mga balita, update naton ni sa 2025 national and local election. Ang tawag ali sini hindi ni midterm election kundi tawag sini sang COMELEC. 2025 national and local election, NLA. Ay ang COMELEC nagplug sang 17 ka mga areas sa Western Visayas Region 6 nga ginatawag nga areas of concern para sa 2025 national and local election. Sano kay COMELEC Commissioner Amy Perolino, head sang Committee on Ban on Firearms and Security Concern. Sagin patigayon nga press briefing ang mga identified areas nga classified sa 4 ka mga risk categories. Amo ang green, yellow, orange, and red.
based on election-related security risk. Ang green, under sa Comelec Resolution 11067, green zones are considered low risk. Manubo ang risgo with no significant security concern, ensuring sang peaceful kag orderly election process. A total of 116 localities in Region 6 ang napedalom sa green category. Samtang sa yellow, moderate risk. Yellow zone may yara nga history on election-related incidents, political rivalries, or potential involvement of private armed groups. 7 ka mga area sa Region 6 ang napedalom sa yellow or moderate risk. Sa Iloilo, atensyon, ang sa Iloilo mga kakipay, amo ini, Iloilo ang Banwasang Ahoy, Banwasang Limerick, kag Banwasang Concepcion. Sa Negros Occidental ang Isabela kag San Enrique. Sa Capiz, amo ning President Rojas. Sa Antique, amo ning Tobias Purnier. Banwanin sang amigo ko, Attorney Cesar Tahan Langit. Samtang ang orange, high risk. Ang orange zone face more severe threats. Nagapakatubang sang madamo severe nga mga pamahog, including ang risk associated upod sa mga armed groups katulad sang communist insurgents. Dugang diri nga mga factors nga makita sa yellow zone. Siyam ka mga areas na classified sa Region 6 as orange category or high risk. Ang mga banwa diri sa Iloilo, amo ang Badyangan, Haniway, Leon, Maasin kag San Joaquin. Sa Negros Occidental, Calatrava, Kawayan, Sipalay, kag sa Capiz ang Banwasang Tapas. Samtang sa red pula, red category, critical risk. Ang red category naka-indicate sang highest level of risk, highlighting sa mga areas with combinations ng election-related violence ang significant threats from armed groups. Ang Kalinog, Iloilo, isa sa mga the sole red category area sa Western Visayas, upod sa 37 kaiban pa nga mga high-risk areas nationwide. Samtang ang Banwasang Kalinog, banwa ni Mayor Francisco Mayor Francis Iko Calvo, way kontra. Ang classification nagsunod din sa election-related incident during sa 2023 barangay kag sangguniang kabataan election. Sa din may encounter sa tunga sang communist insurgents kag government troops na natabo sa barangay Kahigon, Kalinog, Iloilo. Samtang ginpahayag ni Comelec Chairperson George Erwin Garcia ang listahan sa mga areas of concern, ang pag-aislan mag-ailis ini. Samtang ang eleksyon nagahilapit ipinding sa recommendation sang local joint security control centers. Ang mga otoridad naga-intensify sang efforts sa pag-ensure sang peaceful election sa bilog nga Region 6. Samtang ang Police Regional Office 6 Pro 6 has committed to building elections from previous election. Labanan sila largely peaceful according sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Ang mga kapulisan nato na baroan naton mga kaki-5 nga ang election period officially nagsugod sa January 12 nga ginsiguran ini sang gun ban, restriction sa mga kandidato sa pag-hire sa mga private security personnel and other regulations. Ang mga national candidates ang set sa pagsugod sang kampanya sa February 11 hasta sa Mayo 10, samtang ang local candidates makakampanya from March 28 hasta sa Mayo 10. Ang overseas voting mataboy ni April 13 to May 12. Samtang ang local absentee voting nakaschedule sa April 28 to 30. Samtang may liquor ban ang iga-enforce sa Mayo 11
A day before sang election day sa Mayo 12. Samtang ang mga kandidato kinahanglan niya mag-submit sang ila sining ang mga statements of contribution and expenditure sa konsusi before June 11. Sa paglakad sang Ano yung mga schedule of activities sang Commission on Election sa panaboton nga national kag local election sa Mayo 12, 2025. Himoon ko ang Antayin man ang ato sining special coverage para sa national kag local election before sang Mayo 12. Kay ang K5 News FM Iloilo, number 1 na kita! Hala, bira, Iloilo. Sulong sa pagbato. Hala, bira, Iloilo. Balik kita mga ka-K5, dugay-dugay, upod na sa mga report sa aton mga ka-K5 reporters ha. Pagkatapos sa aton sining DTX 500 Health Alert, ag sang aton nga Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya. No? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama Ako na eh, hindi ako ka... Ano? Wala na ba tabos ako daw? Luha ko. Sabi mo yung basbo. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko kanina nakabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ko na pasbo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kay ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara man kita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize. Tumataginting na 5,000 pesos.
Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulog-danay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa tatlo palang katuig nga pagpangalagad sang kampyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon.
Umiwas sa mga pagkain nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, ha? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre Yun. sobrang kanin. Ayan, Naku, only sarap rice. kumain. Oh. Ayun nga sa mga health experts, no, na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. Ayan. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan ang stroke. Mhm. Mag-DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C araw-araw, upang ang inyong kalusugan ay nasa top condition. DTX 500. Exactly, Doc Far. Kaya nga, may baon akong DTX 500 araw-araw. Umiinom ako ng 3 times a day pagkatapos kumain dahil ayaw ko ma-stroke, Doc Far. Nakakatakot. Sinasabahan ko na rin ito ng Mighty C, the alkaline vitamin C, para ako'y resistensyado at maganda ang aking blood circulation. Nako, kapos na naman tayo sa oras, Doc Far. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig at pagsuporta sa ating programa. Laging tandaan, disiplina sa sarili at sapat na kalaman ang susi sa magandang kalusugan. Ako si Ted Reyes. At ako naman, si Doc Farland Sindak, ay nagsasabing magandang kalusugan ay pagyamanin. Huwag abusuhin. DTX 500. Ako si Jack. Dati, madali akong magka-allergy. Kunting usok lang, alikabok sa pagkain, umaatake agad. Pero, simula na nag-take ako ng DTX 500, nawala totally ang aking allergy. The best talaga ang DTX 500. DTX 500. Bilis sa mga butika. DTX 500 Health Alert. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. You're listening to 88.7 K5 News FM. K5 News FM. Longapo City. D3 Bio Health News. Pabalik-balik na ubod sipon. Oras sa K5 News FM Philippines. Ganap ng alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasa inyo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Sama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, employer ng nasawing OFW sa Kuwait na si Jenny Alvarado mananagot sa batas ayon sa DMW. K5 News FM Philippines ang managerial conference idinaos sa Sicogon Island, Iloilo. Nationwide managers ng K5 News FM, Clinica de Alternativo Medicina at RYU Group of Companies dumalo. Samantala, Pangulo Marcos pinapamadali na ang flood control project sa probinsya ng Leyte. Deployment ng artificial reef sa Olongapo City naging matagumpay. Dalawang suspect sa pananaksak sa 26 years old na lalaki sa Antique na inquest na sa kasong homicide. Mahigit 9 million pesos na halaga ng illegal na droga na kumpiska sa loob ng isang linggo sa lungsod ng Iloilo. Halos 2 million pesos naman na halaga ng marijuana bricks na kumpiska sa ticketing outlet sa Capiz. Higit sa 100,000 pisong halaga ng shabu na samsam sa 5 araw na operasyon ng pulisya sa Negros Oriental. At tindero, gayon din isang lasing na lalaki na sangkot sa nangyaring kumusyon sa Ati-Atihan Bazaar na nag-viral online nagkaayos na. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas! Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ito ang inyong tagapagbalita, ka K5 Clarissa Berha.
At sa unang detalye ng mga balita, binigyang tiyak ng pamunuan ng Department of Migrant Workers o DMW na mananagot sa batas ang employer ng nasawing overseas Filipino worker na si Jenny Alvarado sa bansang Kuwait dahil sa umano'y kapabayaan ng ahensya. Kung maalala, nasawi si Jenny mula sa naganap na sunog sa naturang lugar dahil sa suffocation. Sa isang pahayag, sinabi naman ni Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacda na nakatakda silang maghain ng kaso laban sa employer ni Jenny. Anya, may pananagutan na rin ang employer sa kaligtasan at kapakanan ng kanilang empleyado, lalo na ang mga kasambahay na nasa ilalim ng kanilang pangangalaga. Network News. YTC Network News. Samantala, K5 News FM Philippines Managerial Conference idinaos sa Sicogon Island, Iloilo. Nationwide managers ng K5 News FM, Clinica de Alternativo Medicina at RYU Group of Companies dumalo. Ang kampyon na balitang yan, hatid sa atin ni K5 Sunshine Lacson. Nagtungo na sa Sicogon Island ang lahat ng mga managers ng K5 News FM, Clinica de Alternativo Medicina Incorporated at RYU Group of Companies para sa isang managerial conference. Sa naturang aktibidad, nakatakdang ipresenta ng mga managers ang kanilang achievements at mga plano upang mas mapaganda at epektibo pa ang kanilang serbisyo ngayong taon. Idadaos ang conference mismo sa isang 5-star resort sa isla na kilala sa pangalang Huni Sicogon na pagmamay-ari ng Ayala Land. Mananatili ng 5 araw sa isla ang mga managers kasama ang Chief Executive Officer at President ng K5 News FM, Clinica de Alternativo Medicina at RYU na si Dr. Ramil Uy. Maliban sa conference, magkakaroon din ng special tour ang mga opisyal ng kumpanya kasama ang CEO. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson para sa Kampiyon na Balita at Serbisyo Publiko K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Tuloy pa rin tayo mga K5 sa iba pang detalye ng balita. Pangulong Marcos pinapamadali ang flood control project sa probinsya ng Leyte. Ang detalye ng balita, hatid ni K5 Eunice Lagado. Ipinag-utos ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na madaliin na ang mga flood control projects sa probinsya ng Leyte para masiguro ang kaligtasan ng mga residente lalo na sa panahon ng kalamidad tulad ng bagyo. Sa naging pagbisita ni PBBM sa Leyte noong Enero 17, nasa kalahati pa lang ang nagagawa sa Leyte Tide Embankment Project na naging rason para payuhan nito ang Department of Public Works and Highways na tapusin ito sa lalong madaling panahon. Ayon pa sa Presidente, layunin ng nasabing proyekto na mabigyan ng proteksyon ang mga residente ng Leyte laban sa malalakas na alon, lalo na sa mga komunidad na nakatira malapit sa dagat. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Eunice Sevillana Lagado para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, deployment ng artificial reef sa Olongapo City naging matagumpay. Ang kampyon na balitang yan, hatid naman ni K5 Smile Abrera. Inilunsad ang 60 artificial reefs, kabilang ang espesyal na ulo ng Apo sa second artificial reef deployment ng lokal na pamahalaan ngayong January 20, 2025 sa Barangay Barreto, Olongapo City. Pinangunahan ito ni Mayor Attorney Roland C. Paulino Jr., katuwang ang City Agriculture Office, Senro, DRRMO, PNP Maritime Group at iba pang organisasyon tulad ng DepEd Olongapo at mga grupo ng mangingisda at divers. Ang proyekto ay naglalayong protektahan at palaguin ang yamang dagat sa nasabing lugar. Ayon naman kay Mayor Paulino, mahalagang mapanatili ang kalikasan para sa kapakanan ng mga susunod na henerasyon. Nagpasalamat din ang alkalde sa suporta ng Barangay Barreto at mga kasamang ahensya sa matagumpay na implementasyon ng nasabing programa.
Bukod sa pagpapayaman ng biodiversity sa ilalim ng dagat, ang artificial reefs ay nakakatulong upang maparami ang isda nang mapabuti ang kabuhayan ng mga isda sa lungsod ng Olongapo at maitaguyod ang turismo sa lugar. Dagdag pa, nagsisilbing proteksyon ito laban sa coastal erosion at tumutulong sa ecosystem ng karagatan. Ito si K5 Smile Abrera para sa Kampiyon sa Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Lungsod ng Olongapo. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, 2 suspect sa pananaksak sa 26 years old na lalaki sa Antique na inquest na sa kasong homicide. Detalye ng balita, hati ni K5 Aileen Rose Magbanwa. Na-inquest na sa kasong homicide ang 2 sospek na sumaksak at pumatay kay Cardonita Huma, 26 anyos ng Barangay Poblasyon San Remeo. Tinatayang 10:30 sa gabi ng Enero 17 sa Barangay Ramon Magsaysay sa nasabing bayan. Sa panayam ng K5 News FM San Jose kay Police Lieutenant Ramil C. Hukog, ang OIC ng San Remeo MPS, kanyang ipinahayag na ang 2 sospek na na-inquest ay sina alias Bebong, 22 anyos, residente ng Barangay Ramon Magsaysay, at isang minor de edad na residente ng Barangay Barangbang. Pahayag pa ni Hukog na base din sa kanilang investigasyon at pagtanong sa mga witness, si alias Bebong ang tinuturong sumaksak at pumatay, ngunit ang minor de edad naman na naunang tinuturong sospek ang pinaniniwala ang naging rason ng krimen. Nalaman na habang sumasayaw ang biktima sa gitna ng plaza kasabay ng kanilang barangay fiesta, nakita nito na may pag-aaway sa labas kung saan pinsan nito ang sangkot, rason ng kanyang pinuntahan, at nang pumagitna sa away, sinaksak ito ni Bebong kung saan natamaan ang biktima sa dibdib at sa kanyang hita na rason sa kanyang pagkamatay. Sa ngayon, nasa kustodiya ng San Remeo MPS si alias Bebong at na-turn over na sa Department of Social Welfare and Development o DSWD ang 17 anyos na suspect. At para sa Mighty C Network News, K5 Aileen Rose Montero Magbanwa para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, ang kampiyon na istasyon K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At mahigit 9 million pesos na halaga ng iligal na droga na kumpiska sa loob ng 1 linggo sa lungsod ng Iloilo. Detalye ng balita, hati ni K5 Kim Kaluyo. Umabot sa 9.32 million pesos na halaga ng iligal na droga ang nakumpiska ng Iloilo City Police Office sa mga ikinasang drug bypass operation sa lungsod ng Iloilo mula Enero 13 hanggang Enero 20, 2025. Base sa data ng Iloilo City Police Office o ICPO, nasa 1,370 grams na shabu ang na-recover sa 14 na operasyon kung saan 21 na sospek ang naaresto. Sa nasabing numero ng mga arestado, 7 ang high-value individual o HVI at 14 naman ang street-level individual o SLI. Napag-alamang ang City Drug Enforcement Unit o CDEU, ang unit na may pinakamadaming nakumpiskang iligal na droga na nasa mahigit kalahating kilo sa lungsod ng Iloilo. At para sa Mighty C Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, halos 2 milyon na halaga ng marijuana bricks na kumpiska naman sa ticketing outlet sa Capiz. Detalye ng balita, hati ni K5 Jolito Borda. Na-recover ng pulisya ang umano'y 15 bricks ng marijuana mula sa Roro Outlet sa Barangay Poblasyon Ilawod, Panitan, Capiz, Enero 20. Ayon kay Rustico Diestro na namamahala sa booking outlet, iniwan ng konduktor ng isang Roro unit ang nasabing kontrabando sa isang malaking sako bag kahapon. Gayunman, naginala si Diestro dahil sa sinabi ng konduktor na kukunin lamang ang bag ng isang tao kahit hindi niya iniwan ang pangalan ng kukuha nito. Dahil sa hinala, nagpasya si Diestro na tumawag ng pulis at sa pagtingin ng laman ng bag, tumambad sa kanila ang hinihinalang marijuana. Ayon kay Police Colonel Albert Tapulaw, Provincial Director ng Capiz Police Provincial Office, ang bawat brick ay tumitimbang ng 1 kilo at may kabuoang 15 kilo o 1.8 million pesos ang halaga. Inaalam pa ngayon ng pulisya ang pagkakakilanlan na may-ari ng nasabing kontrabando. Para sa Mighty C Network News, ito si K5 Jolito Valles Borda para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Capiz, K5 News FM. Mighty C Network News. Mighty C Network News.
Samantala, higit sa 100,000 piso halaga ng shabu na samsam sa 5 araw na operasyon ng pulisya sa Negros Oriental. Balitang hati ni K5 Shara Humilio. Nasa 127,432 pesos halaga ng legal na droga ang nasabat na operatibo ng Negros Oriental Police Provincial Office kung nopo sa sagawang 5 araw na simultaneous anti-criminality law enforcement operations kung sakliyo simula Enero 14 hanggang Enero 18 ngayong taon. Ang dami ng nasabat na illegal na droga ay resulta ng 11 operasyon na kanilang isagawa kung saan 18.74 grams ng droga ang nakuha at 11 katao ang naaresto. Sa legal na sugal, inaresto ng pulisya ang 47 na sugarol at nasamsam ang 2,706 pesos na pera. Nagsagawa rin ng pulisya ng 39 na operasyon laban sa loose firearms kung saan 43 na baril ang nasamsam at sumuko ang 2 taong naaresto. Kini si K5 Shara Humilio para sa Kampiyon nga Balita Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Gayun din tendero at isang lalaki lasing na sangkot sa nangyaring kumusyon sa Ati-Atian Bazaar na nag-viral online nagkaayos na. Detalye ng balitang yan hatid naman ni K5 Leonard Viray. Nagkaayos na ang pamilya ng biktima at ang grupo ng mga tendero ng nangyaring pambubugbog sa Ati-Atian Bazaar noong araw ng linggo. Matatandaan na nag-viral ang video sa social media kung saan makikita ang isang lalaki na binubugbog ng ilang tendero sa bahagi ng Veterans Avenue sa bayan ng Kalibo. Ipinatawag ni Barangay Chairman Neil Candelario ang 2 panig kung saan nagkasundo ang mga ito na hindi nasasampa ng kasong lalaking biktima laban sa mga vendors. Nangako naman ang mga ito na sasagutin ang pagpapagamot ng biktima at magbibigay din ng pera bilang bayad sa nangyaring komosyon. Maalala, nabibili sana ng t-shirt at sombrero ang lasing na biktima sa isang stall kasama ang kanyang anak nang magkaroon ng hindi pagkakaunawaan dahil sa kulang ang kanyang perang pambayad kaya nauwi sa rambol. Para sa Mighty Scene Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. At mga K5 balitang abroad, bumuhos ang pagbati kay US President Donald Trump matapos ang kanyang panunumpa bilang ika-47 Pangulo ng Estados Unidos. Nanguna si King Charles III na nagpaabot ng pagbati matapos ang panunumpa ni Trump. Inihayag naman ni Palestinian Authority President Mahmoud Abbas na handa silang magtrabaho katuwang ang Pangulo para makamit ang kapayapaan. Naniniwala naman si North Atlantic Treaty Organization Secretary General Mark Rutte na mapapalakas pa ang defense spending at production dahil sa pag-upo ni Trump. Samantala, personal namang dumalo si Italian Prime Minister Giorgia Meloni. IDC Network News. IDC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng Martis Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Iloilo, antabayanan ang pagbabalik ni K5 John Sapio sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Bandera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. 11 Mbps. Balik kita sa aton yung pagpangalagad mga ka-K5. Ang oras Las 12:18 na sa hapon ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant para manikawan naton ang makamamatay nga kanser. Mag DTX 500 adlaw-adlaw para magnubong aton sini nga blood sugar. Mag DTX 500 adlaw-adlaw kag kun malikawan naton ang mga komplikasyon sa mga banutian sa aton lawas bangod kay may diabetes kita. Mag DTX 500 adlaw-adlaw kay gina-control niya inyo sini nga diabetes. Kag kung gusto nyo
mahamuok ang inyo katulugon kon gabi, mag DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500, the superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. John Sabio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Balik kita sa aton sila nga pagpangalagad mga ka-K5, bagay nga porsyon, ginadulong sa inyo sa Klinika D3 Bio. Ang Klinika D3 Bio, ginatawag ni antiviral kag antibacterial specialist para malikawan nato ang kaso hilan at sipon kag ubo. Magtumar kita sa D3 Bio adlaw-adlaw. Dalawas na mga ka-K5 ang D3 Bio, ginakabigban ini nga extra nimo nga energy sa imong alawas. Bisan wala ka isang kinanan, kaya naga-diet ka, pero ay ka nagaluya kung naka-DTX 500 ka adlaw-adlaw. Kung gusto mo mag-alam, naga-function, kag naga-andar sa gustong imo sa mga brain cells, mag-DTX 500 adlaw-adlaw kay nagapaalam ang DTX kung ang Klinika D3 Bio. Ang D3 Bio nagapaalam ini sa aton bangod sa iyang extra virgin coconut oil, ginpamanan sang vitamin D3. Pinapatay sang D3 Bio ang mga parasites, mga fungi, mga bad bacteria kag mga virus sa aton nga lawas. Labi na gid subong mga dinggi daw ay kauntat. Damo gyapon sang dinggi diri sa aton sa Iloilo kag sa bilog ng Pilipinas. Ay kung naka-star ka ba na sa balaon kag matubig nga balay nga paborito balayan sang lamok, taas balang imo hilanat kag may kaupod nga pagsakit sang ulo, pagsuka kag pananakit sang kalawasan, may naobserbaran ka bala nga pula nga rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan, may initanan ang sintomas nga kag patimaan nga basi may dinggi ka, pag D3 Bio ka, tumar ka sang D3 Bio kay ang D3 Bio di superfood supplement kay ginimo gikan sa extra virgin coconut oil, agin pamanan sang vitamin D3 nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties, tabi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides ngalin sa extra virgin coconut oil, aparte sang D3 Bio ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ngalin sa D3 Bio ang ginakonsider nga isa sang pinaka-epektibo ang pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Pinapanami man sang D3 Bio pinaagi sa medium chain triglycerides nga absorption o kunang pag-usar sang vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kung nadinggi ka. Ginapanami man sang D3 Bio ang pag-usar sa mineral nga calcium nga gabulig sa proseso sang platelet aggregation, nagabulig man malikawan sa lawas ang bleeding kung impiktar ka sang dengue. Tinluan ang ugsaran para di pagbalayan sa lamok nga may dala sang dengue virus. Ikawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan. Kag magtumar kita sang D3 Bio di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo mag-ayo, gusto mo ini magkadingge, gusto mo ini magmasakit, mag D3 Bio ka. Agparisa naton sang Mighty C, alkaline-based nga vitamin C. Ginpapag-on, ginpabaskog, nga vitamin C para mabaskog ang aton immune system, mabaskog aton resistensya
Sang lawas ta kontra sa balatian. Mighty C, syrup para sa mga kabataan. Basta Mighty C, alkaline-based nga vitamin C. Upon sa D3 Bio, parang healthy ang aton nga lawas mga kakifa. D3 Bio kag Mighty C, di kalidad nga produkto ni Dr. Amil Oy sang Klinika di Alternatibo. Medicine and Wellness Center available nationwide. I-order mo lang sa Shopee o kon sa Lazada, idolong sa Shopee o kon Lazada sa inyo sini mga puruyan. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center. Diri sa Ilope Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Subong adlaw may libre nga consultation kag check-up hasta alas 3 karon sa hapon. Available man subong may libre nga consultation kag check-up sa Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center dira sa Orbi Street, Miagao, Iloilo. Ag today may libre man nga consultation kag check-up dira sa Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo. Ag available man dira sa Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center sa Salvacion Street, Pasig City, mga kakifa. Naka-standby ng report ni Kaki5 Alex Escalante. Sabi ni may hand, foot, and mouth disease sa 13 ka mga banwa sa probinsya sa Iloilo. Ano na yung mga banwa? Ano ang mga mabatyagan mo? Ano ining hand, foot, at mouth disease nga nabatyagan sa sining mga kauturan naton sa probinsya sa Iloilo? K5 News FM Kampiyon Report. Kaki5 Alex. Sa K5, John, no, meron na sang 13 ka mga banwa sa probinsya sa Iloilo na naka-report sang hand, foot, and mouth disease. So, ang 13 nga mga banwa, ginabugusan na inakakita John sang 21 tanan ka mga kaso. Kaya each banwa may ara sang na-record nga tig-isa or tig-duha nga mga kaso, no, sang hand, foot, and mouth disease. Kaya John, nakalaban na nag-igo niya siya sa mga kabataan 5 years old and below. Kasi ining mga balatian, ining kasubong, ang kasubong sa mga symptoms, ining balatian, kasi sa John, nagahilanat ikaw, naga-rashes ka, naga-bitog-bitog ang panig ng bata, kag kita mong may ugam walang baba. Ang lang term kung sa aton may ugam ang baba niya, kag nagahilanat siya, no, Katita John. That is why at yung Iloilo Provincial Health Office padayon man ang pagmonitor sa amo sini nga balatian since ngati for the year 2025 ibukada sang tuig may ara kita sang record tanan nga 21 cases and ang 13 nga mga banwa sa John based sa data sang Iloilo Provincial Health Office ang nalakip na dila ng banwa sang Alimudyan, ang Cabatuan, ang San Joaquin, Tigbawan, Pasig City, and of course, alaman ng Barotang Viejo, ang Kalinog, ang Leon, ang Santa Barbara, Banate, Barotas Nuevo, San Enrique, kag Tubungan, Kakisa dyan. So, muna mga banwa, diri sa probinsya sa Iloilo, nga may ara na sang na-record na tawag ni hand, foot, and mouth disease, Kakisa dyan. And with these banwa, gina-monitor ini, no, sang padayon sa aton ng Iloilo Provincial Health Office kag ginatagaan sa nagkakiigo nga pagbulok ang mga kabataan nga naka-experience sa amo sini nga balatian si Keita John. Okay. So may bulong ining hand, foot, and mouth disease kani? Yes, no, actually Keita John, may ara sa mga vaccines, no, ang Iloilo Province nga ginhatag sa mga kabataan. Kasubong na sang mga flu vaccine, may kita sang measles, rubella, kaliban pa gito nga mga tawag nga mga vaccines, and with that vaccines nga ginatublok naton nga mga kabataan at early age, ma-make sure nga malikawan sang mga kids naton, mga kabataan naton ang mga kasubong sini nga mga balatian si Keita John. So kinahanglan gali sa vaccine, no? Available naman ning mga vaccines bong. Yes, wala isang problema kay ang mga sentro naton all over the province, no? Mga rural health unit, mga rural health units naton available man ang mga vaccines kay ginamit sure gid sang Iloilo Province, no, Katita John, nga may ara kita sang bastante nga mga bakuna para sa aton nga mga kabataan as well as mga bulong kung kinahanglan nila in terms of mga masakit, Katita John. Amo nang Kaki5 Alex, sa city diri may ara man sila nga flu vaccine, no? Libre man na. Yes, ang city actually may ara. Ang city, ang province may ara man, actually sa Capitol, sa mga Rizzo may ara man eh.
Ay kay last Sunday bla. Dito sa may SM City may mga staff sila sa City Health Office nga sa Gwa. Sa may opisina bla lang one stop shop kada bla magparinyo ka business permit. May nagapanglambat na si mo nga mga staff nila nga, sir, kuan ka gusto mo mag-flu vaccine, libre. Di na pa flu vaccine ko, hindi ka pa nga libre kapag itapo ko na tanim mo. Di ba? Yes, actually, ang iyas ang Iloilo City Government sa akon lang nahibalaan ha, ginapaubos na subong kaysa dyan ang bakuna for flu kasi manog-expire na kaysa dyan. So, kung hindi siya mahatag sa mga pumuluyo or hindi siya ma-inject before the expiration, kanugon lang. That's why nga. So, inibala sa provincial capital, may aramanda? May araman. Sa IPHO, pwede ka mo nagkakanto sa City Health Office, may araman. Kung taga-city ka mo katulak ka mo sa City Hall, sa City Health Office, kung taga-probinsya naman ka mo, pwede ka mo kakanto sa Iloilo Provincial Health Office, IPHO. Kay namin mani kay may ato sa SM City, at least kapag kita po ko, tadi ko ni naman paka-inject sang flu vaccine mo. Di pa kambalya? Sa City Hall may ara. Kambalya, pakambali sa concert, gusto mo flu vaccine, ko libre. Nga libre, iyan sa city government. Ko thank you gid pa vaccine gid ko Pagitaan kay di, para sa ilang record bla. Kag siyempre kuan kung may balatian ako wala. Niko ang balatian ko subong sakit sa bulsa. Parehas kita. Pag wala na enrollment na, ang bangko. Gani muna. No? Pero at least mayo na, kay dapat i-publicize na para nga ang tanan, maka-avail sining libre nga vaccine, kay kung hindi maubos kanugon, na nga mag-expire siya. Yes. Okay. Ay dispose man lang na, hindi na magamit, kag hindi na pwede ma-inject sa mga tao kasi person kaya na siya sang negative effects sa lawas na kung expire na nag-inject sa imo. By the way, ano ning coordination sa peace and order sa province? Ano na siya? Ang aton nga mga agencies under the Department of the Interior and Local Government para ang of course ang National Police Commission, ang aton nga Philippine National Police kay giban pa dito nga mga key agencies kakita dyan, nag-example sila kay Iloilo Governor Sir Dato Sir Jr. Sa ginpatuwag man nga meeting sang atong gobernador sa province and gin-request sila nga mag-present sang ilang accomplishment for the year 2024 para may basihan ang Iloilo Provincial Government, si Governor Defensor, kung may ara sang kung baga may ara pagid bala sang mas paayuhon pagid na coordination with the aspects ng ilang mga agencies. Kasi kung kulang, makita abi sa accomplishment na kulang ang efforts for illegal drug campaign. Kaya dyan, pwede na siya mapabasbog pagit ng coordination between the Iloilo Provincial Government kag ang PNP naton, PDEA, or kung ano pagit ng mga agencies nga nag-conduct sa mga buy-bust operations naton kag nakapatuman sa aton illegal drug campaign. Sa may naman sang peace and order sa mga police naton, anti-criminality, may mga campaign man naton, ginalantaw man ang accomplishment no sa Iloilo Provincial Government sa aton nga mga kapulisan, especially ng aton nga Iloilo Police Provincial Office, IPPO naton, kay intambungan kita siya actually sa aton nga mga heads wala. So ara si Colonel Bayani Razalan during the meeting para nga mag-present gid no personally sa accomplishments ng IPPO in terms of illegal drug campaign or anti-illegal drug campaign aton nga anti-criminality nga mga campaign kakaysa dyan para nga kung may ara sang kulang sa effort makaduwang ang Iloilo Provincial Government para nga mas mapabasko kag mas mapanamit kakaysa dyan. So kung sabagay din sa anti-illegal drug campaign sang Iloilo Police Provincial Office, di number 1 man sa performance ang IPPO, no? Sa per record ni Kaki 5 Karen Badilla sa report niya kapon sang Pro 6, number 1 ang IPPO, number 2 ang ICPO. Di mabakas mo. Si Police Major Dadji Dilima sang sang PDEO, kag si Police Captain Ryan Christinot sang CDEO. Mga aggressive ni sila, mapisan. That's why nga nagapanguna sila sang ila sining kampanya kontra sa illegal nga droga. Oo. Kag may nakasugid sa kon, 'di ba? Kung tawag niya ganiya, kung may mga by bus operation, ginatutunan ko no ang isura ni Sir Dadzi kag ni Sir Inot. Tapos
hambal nila, sa nakita ko kay wala na natabunan, mga gwapo, gali ko, no? No? Amalon ko si Sir Inot, Kadlaw ko gani. si Captain Inot, kag si Captain, kag si Major de Lima eh. Siyempre, kung operatives ka, parang hindi ka makilala dayong, paano ka karon makadakop kung makilala ka da? Si de Lima na, si Inot na, ti malagyuta. Oo. Kung hindi makilala, siyempre, parang, maka-accomplish man sila sa tinutuyo, bla kakipay balik. Yes. Oo, amo gani kadlaw ko, kayo mga gwapo, gali. Oo, ikaw na, gwapuhan ka man kay de Lima, kag kay Inot. Oo, sino abi ang gwapohon kag effective nga police official nga may gwapuhan nga isa ka manong abogada? Ginapaluad magid ko Oh, ini bakit mga mayo, mga mapisan ni mga mayo ni nga mga opisyal sa pulis. Si Major de Lima kag si Captain Inot Yes, kay Sarjan. So, amo na ang aton nga panawagan lang sa Iloilo Provincial. Abi ko panawagan mo nga gwapo gid man si de Lima kag si Inot. Ma-agree ako. Of course, gwapo gid man si de Lima. Gwapo gid man si Inot. Amalong ko siya. Ang bala lang sila. Okay. Pero ang panawagan sa Iloilo Provincial Government at sa Iloilo Police Provincial Office kang ibantagin naton nga mga 4 agencies no diri sa Iloilo Province nga ang mga pumuloy naton ma-coordinate gid magbuli gid bala sa aton nga mga agencies para nga mas mangin maayo ang mga kampanya na ginapatuman kay hindi lang ni siya effort sa aton nga mga key agencies diri sa pungsod naton diri sa Iloilo Province kundi aton tanan ka K5 John. Okay. Salamat yun ka K5 Alex. Sige, ang inyong balita ang hinadalong sa inyo sa DTX 500 food supplement agud makarikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kagiban pa nga mga sakit, mabakal sa klinika dal alternatibo medicina and wellness center ni Dr. Emily Uy Kalnika K5 Ray Espaha Umalay nga palagagid ang mga taga-pototan. Ini si K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Madamo gid nga salamat sa report ni K5 Alex Escalante. K5 News FM Kampiyon Report. Report na to halin sa Iloilo Provincial Capitol K5 Alex. Ang ini nga porsyon ginadulong man sa inyo sa DTX 500 di superior antioxidanta para malikawan naton ang makamamatay nga kanser. Mag DTX 500 adlaw-adlaw para malikawan naton kag maproteksyonan ang aton sini atay, aton sini nga kidney, aton sini mga small kag large aton nga mga tinaib la. Maproteksyonan niya ni kay mabudlay ni nga masakit kita. Kay ka proteksyon ning lawas ta sa aton sini nga large kag small intestine aton mga tinaitay na proteksyonan niya ni. Aton sini atay, aton sini kidney, aton sini nga heart. Ay di superior antioxidant mo 1.3 million ORAC units. Pinakamataas sa mga antioxidants sa mga kakifay. Ang makamamatay nga kanser isa na ang sarcoma. Ang sarcoma isa ka rare o kontobalagsaon nga sa isang kanser apang ini ang isa sa mga pinakabudlay. Kabulgon ila binagid kunara sa late stage. Duha ka klase sa sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone tissue sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kontiil, 30% sa tiyan, kag 10% sa ulo o kon sa liyok. Yari ang pila ka mga factors nga kapataas ang risgo sa pagtubo sang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga paghubag sang parte sang lawas, genetic disorders o family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sang sarcoma, pagsakit o paghubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, hindi magihong nga diyoin, tinali nga pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan
Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sahi sang cancer mag DTX 500 kag may TC kada adlaw. Kuno sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agod mapunggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan nga potency kag sang flavonoid kag polyphenols salin sa disugard sugarcane extract. Sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Samtang ang may TC naman isa ka alkaline based nga vitamin C nga kampiyon. Ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capabilities. Agod patyon ang mga guba nga selula sang lawas pinagi sa apoptosis bago pa man ini nga mag-mutate kag mangin cancerous. Likawan nga inlikawan kag hindi na magulat. Magtubo ang bukol-bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon mag DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw para sigurado kitang healthy. DTX 500 kag may TC di kalidad nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center available nationwide. I-order mo lang sa Shopee o kon sa Lazada. Idulong sa Shopee o kon Lazada sa inyong mga puluyan. Available man sa Klinika di Alternativo Medicine and Wellness Center diri sa kilid sang Robinson Saro, Iloilo City, sa Orbi Street, Miagao, Iloilo, sa Cosmart, Kalinog, Iloilo, sa Salvason Street, Pasig City. Standby ka mo mga kakipay ba? Mabalik kita dugay-dugay. Pagkatapos gid lamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yung lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magkamon kang magluho sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay. Wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Government Day, before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dari ko na-grow, dari ko na-achieve ang mga bagay na gusto ko, dari ko na-achieve ang comfortable life. Dahil actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay magkabiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magdaluya lang, pero tuloy lang. Magpapagayon sa laban. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod na malakos sa puno. Dakot na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa
adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nangin station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadagdagan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadagdagan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawa. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sa bayaay, bisan, anuman Handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-inom sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minwoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa atong mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minwoy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkaplanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasugo, bayluhang kasang kalipay.
Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy. Tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga ano gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na di siya mang si Inday nang